ginakalipay naton nga no less than the United Nations Development Program nga ang ilang resident representative si Mr. Selva Ramachandran nagpadala sang sulat kay Governor Defensor gina-recognize kag ginapangimbulahan ang programa sa provincial government on renewable energy. Most particularly ang IPREP nga Iloilo Provincial Renewable Energy Plan kag ini gin-institutionalize, gin-buligan, gin-pabakod paagi sa isa ka ordinance nga Ordinance number 2022-277, the commercialization, development, and utilization sang renewable energy in the province of Iloilo. This is I-4 2022. Iloilo Provincial Ordinance for Renewable Energy nga kita ang principal author and sponsor. Gin co-sponsor ini ni Vice Governor Tingting Garin, board member Jason Gonzales, board member Serag, and board member Oso. Ini nga ordinance nag-aalokar sang 1/2 of 1% of the total budget of the province of Iloilo that will be allocated for the renewable energy programs or na ining ordinance. So ginkilala ini kag ginhatag ini sang nagligad lang nga semana sang Lunes nga tingwa ang kumantani makabalik dire. Galing ko kabalik kay I was in Manila being the representative of the Iloilo Provincial Board members sa National League. So, and I would like to congratulate of course Governor Toto Defensor, Vice Governor Tingting, and all of my colleagues no in the 14th Sangguniang Panlalawigan that this is a worthwhile programa for renewable energy nga ginkilala gid sang UNDP and also of Secretary Lotilia no Rafael Lotilia Popoy Lotilia nga kilala niya especially kay may initial na nga engagement nga may 75 kilowatt nga solar panel nga gininstall dira sa Putotan District Hospital Provincial Hospital. So with this sa sining imong ordinance sa nakita nga ka-comprehensive meaning sining gina-identify ang posible mangin source sang renewable energy, paano gamiton ang renewable energy kag ang mga siguro gusto man mag-invest sa sining sources of energy nakita nila nga kadako sang potential nga ginhatag sang probinsya. Also in a birthday, we are envisioning the province of Iloilo to be a significant contributor of green energy. No, kung sa diin, initially ang identified nga mga installan sini butangan sini amo atong mga tanan nga district hospitals. And then after that all Iloilo provincial government facilities or buildings, structures. And then eventually sinidi ang aton mga schools, no. So kung lantawon naton, kina-harvest naton ang solar power, no, kag kung may surplus kita, pwede naton ibaligya sa grid, no, by through a net metering nga ginatawag. So again, this is a significant contribution of the provincial government of the people of Iloilo in fighting climate change. Yes. So again, nalipay gid ako nga natulupangdan sang no less than the United Nations Development Program and of course the Department of Energy ang aton nga programa diri sa probinsya na diri ginapakita ang pagtahi sa plano kag ginsuportaran sa ordinansa nga nangin mas pabakod pagit ang aton renewable energy program. And base sa statement sa UNDP ang sang ilang special citation ang ginpadala nakita nga nanginduhal ginkabi nga modelo ang imong ordinansa nga pwede masunod sang iban nga mga LGU para man sa ilang yang programa tuhoy sa renewable energy kag sa climate change. Salamat. Yes, Bert, I am humbled that by that recognition by the UNDP, and I hope this will also follow sa masundan inisang iban pagid naton nga mga probinsya. And again, this is the first province that has this program or this ordinance, so to say.
And what I am doing now, Bert, in relation to that, I guess this will be my first proposed ordinance for next year. An ordinance giving discount or reduction in the real property tax, no? Incentives sa mga pumuluyo na nagagamit sa renewable energy, not only solar but also wind, also hydroelectric component, and also biomass, no? Basta gagamit ka sa renewable energy, tagaan ka sing corresponding discount sa imong real property tax. Okay. So, ang atong pumuluyo makakuha sang discount sa balayda nila sa real property tax kung ikaw nagagamit sang renewable energy sa imong balay o sa imong negosyo o sa imong struktura nga kung sabihin ikaw nagabayad sang real property tax sa mga banwa o sa probinsya. So, do pa maagi ini sa pag-encourage mo sa ila nga gamit sa renewable energy. At the same time, isa man ini ka pa maagi para pagid nga mangin aware ang aton mga pumuluyo sa probinsya sa renewable energy. Gusto gini na, Bert. So, this will further encourage and motivate, no, and support the programs of the government, of the provincial government on renewable energy nga tanan mangin kabahin sila. And they are, yes, correct, they will be aware. And again, maintindihan nila nga ang tikang naton diri amo ni isa sa mga tikang nga mapaghagan-hagan naton ang emissions sang paggamit sang mga fossil fuels kag ang of course ang kung madamo na sinagagamit sang renewable energy, libre ini and less ini, unlike ang fossil fuel nga nagabugas ang siyempre ang mga power generator company, they using coal to fire their turbines, no, their electric generator. So nagabugas sang aso kag nagadeplete sa aton ozone layer. So again, because this is also in relation to disaster management, wherein the Philippines is ranks first, no, in hazard risks, no. May studies sina nga ang Pilipinas is number 1, no, sa hazard index, no, sa inang pagtuon. So again, tanaw ko gid nga ini mangin positibo nga mga tikang para sa aton nga panimalay, sa aton komunidad kag sa probinsya. Kag by way of this also ginahangyo naton ang mga local government units, no, nga may pundo ang probinsya. Kag as I heard also during the red and green ng opening program ni Go, red meaning sa food security and green is for green energy. So he said there nga ginhambal niya nga hindi magdubo luwas ang ordinansa naton nga hindi magdubo sa 0.5% ang alokasyon para sa renewable energy. May 50 million pagid kuno siyang ginpain para sa sini nga program to further develop this renewable energy program.